Action Reports, Afternoon Edition. This time, mga ka-aksyon, joining us sa ating pagpangalagad is the Regional Director sa Commission on Higher Education, CONCHED 6th or diri sa Western Visayas, Dr. Raul Alvarez. Doc, good afternoon. Sa Aksyon John, diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Mayang hapon, Aksyon John. Mayang hapon sa tanan ng pamati sa Aksyon Radio Bacolod. Muning inyo CHED 6. Salamat sa sining opportunity. Yes, Doc. I know for sure that there is a CHED wala untat ginaton na imo personal nga paglibot no sa tanan nga mga areas nga nasakupan mo. But related sa natabo dito, Doc, sa Mindanao State University, may pagpamomba no nga ginako na gidman ka Islamic State ang ini nga krimen sa Marawi City. Diri, Doc, sa Western Visayas, kamusta ihan aton nga safety measures para malikawan tang kaangay sining nga mga insidente? Una sa tanan, Aksyon dyan, salamat, no? Salamat sa sining opportunity. Again, ang aton nga mga tulungaan, 157 ang aton nga mga schools dire sa Western Visayas, 57 dire sa Negros Occidental. Initanan sila may mga security measures man, no? So may mga security arrangements ang aton tanang eskwelahan. Civilian in nature ang nagabantay, no? Without prejudice, kung may threat nga identified ang aton nga uniform personnel, pwede gid nga magpadala sila sang tropa, no, sa aton pulis o kung sa aton nga military sa pagbantay. So of course may corresponding response man ni ang aton nga EFP sa sini nga natabo sa MSU Marawi. Ang perspective lang naton, gusto naton ni assure man ang public nga ang aton nga mga tulungaan diri safe niyan, okay? Ang aton nga uniform service sigurado mahimo man na sang ilang tikang. Kahapon ato ko sa last Sunday, yesterday, I was in Iloilo State University, ISATU, of Science and Technology. Kaga kita ko nga ang mga security bisang Domingo gani ara tanan no, full force. May metal detector, may sita sang ID tanan no. Nag-agi man ko kay aga pa sa UNOR sa Bacolod, no? Aga pa alas 5, no? Ara man tanan ang security arrangements, no, and we count nga ang aton nga mga administrators are responsible enough to ensure sang safety gid sang aton nga kabataan. Again, without prejudice, kung may ara sang identified nga threat action diyan ang aton uniform personnel, pwede gid maka-beef up sang security sang aton mga eskwelahan. Doc, how important ini, Doc, na dapat ang tanan ng mga schools, ilabi na sa mga higher institutes, no, education institutes, dapat may ara gid sang system bala, Doc, sa security, labi na mag-make sure na pagpasulod abi sa mga estudyante o kung sino man nagasulod sa school. How important it is? Very important. Endemic ang student safety, no? Paramount na siya sa operation sang isa ka eskwelahan. Asat sa tanan naton nga mga eskwelahan sa Subong, may ara gid yang security arrangements. Okay? Even in the time of the pandemic, kaga labi na gid Subong kay damo na tawo, damo gid may security gid ang aton campus, aton facilities, kaga nga aton mga eskwelahan. Now siguro it would help na ihambal ko man kay almost 10 years ko sa Mindanao, na-assign ko sa Cagayan de Oro prior to my assignment dire. Tatlo ko to gaglapit to sa Marawi, nga maintindihan man sa taga Western Visayas nga medyo layo ang atmosphere diri sa aton sa Visayas, especially dito sa Western Visayas, panay kag Guimaras kag Negros kumpara dito sa Marawi, no. Of course kaya intindi man kamo sang sitwasyon dito ang presence ng armed elements kag even terrorists, no. So amo na liwat gina-assure naton ang aton nga mga estudyante kag aton mga parents, ang aton mga institutions may ample na security arrangements, no. So kung makakita kamo aksyon diyan sa maglibot kamo na sa Bacolod, ang security hindi ka pwede kasulod kung wala ka sang transaksyon sa eskwelahan, no. Bisan ako gani nga direktor ko, ginabiling ko gani ID ko no, sulod ko sa yuno kay hindi man ko kilalaan. Bisa aga maong laman ko, dilin mo gid ID mo. So which is proper. I like that na stricto sila, na wala sila sa may ginapasino nga makasulod. Oh, I like that arrangement nga ang tanan si taon bisan sino magsulod, wala sang pinilian. Doc, anyway may constant makamuguro nga communication person ikaw sa tanan nga mga chairman or presidents of schools nga remind la permi sa ila hindi gid pag illusion up or hindi gid pag pabuyan-buyanan ang security ilabi na subong no nga do dito sa Mindanao ya grabe gid ang ini nga makaangay nga mga threat, Doc.
Yes, yes. Ano ko ba sa aton ng mga parents, no, again sa public nga ang areas bala, in fairness man sa taga Mindanao, hindi man among sinatanan ang area sa Mindanao, no. There are also areas nga very safe kita, no, very safe. May mga areas lang muna kun kisa ga ginamo, pero not all of the island of Mindanao amuna sa karikot o kun amuna ka gamo, no. So para man ang perspective ninyo, hindi ka mo maghadlok magkadto sa Davao, Cagayan, muna bla, kaya ti unfair man na sa taga Mindanao. So I hope I also educate you, kaya ti nakatiner ko to yadugay, na hindi amo sina, no. I have toured around Mindanao, may mga certain places lang na ang i-avoid naton. Pero generally, kung ako pamangkuton, Mindanao is peaceful still. Okay? Oo. So Doc, anong aton nga may mapapanaog kita, another advisory reminder sa mga schools or anong aton plan of action, no? May angot sa natabo ngayon ni Doc. Ang aton nga kwan, we are waiting for the advice of the central office, okay, on urgent siya. Kaya ang aton nga security the threat will have to be assessed by our security personnel, our armed forces. Kung may advice man gid alin sa intelligence services, ma-proactive ngayon to issue directives and memoranda, no. Pero at this point in time, siguro ginatanaw pa na nila, gina-assess ang scenario kung anong extension isang threat. We will wait for the advice. Okay. And Doc, do you have any other announcements at cetera? Anong aton dira nga mga accomplishment to sako subong ang damo gid sa mga accomplishment ang CHED Region 6 nga nakita nato, may mga sub-office ka mo, diri sa Negros, no? Thank you for that. Amula na siguro subong nagasako kita sa pag-comply sa mga dokumento sa kabataan nga nakuha sa board exams. Muna ginaayo namon sa mga eskwelahan sa mga estudyante man nati dapat mag-file gid kamo in advance, no. Hindi niyo tani pagulaton nga lapit ng board exam kag tsaka kamo magpila, no. Kaya you know, there are other people that also applied for the same document nga dugay na yan sa pipeline, no. So ginapasudo din naton, we assure the public that we have a system for that. And we abide by that, no. So ang aton nga queuing system sa aton nga application for certification, authentication and verification, yes, Doc, sa inyo documents nga kinahanglan ninyo magkuha sang PRC board, may ara kita na system kag ang ina sa system gina-implement naton true and true, no. So palihog lang sa tanan nga in the future apply kamo temprano sang inyong documents kay hindi laman kamo gina-serbisyuhan ta, no. There were about pila ganing graduate nato ta mga 70,000 na daan ti ang aton masarangan pila malang 150 kada adlaw kay ang 8 ka semesters na wala action diyan ginatanaw ginamo gina-check la kung sakto gid. Yes, Doc. Hindi pwede nga hindi na amo otherwise na perjureta o kung ano ang problema sa dokumento later mabudayan ang aton professional. So we want to maintain the integrity of the records for the sake also of our students and future professionals. So amo nang advice namon kag kami nagapasalamat gid sa Action Radio sa tanan nga bulig, no, sini nga nagligad nga tuig sa pag-acknowledge man sang effort namon, in particular the Bacolod. Damo man kita sa mga events ra nga aton National IT Congress da magani sa SMX attended by Visayas schools, no, all the way to Region 7 and Region 8. Kag pasalamat kita sa aton lang doon nga Mayor Albi Benitez on also gracing the occasion. On top of that, nag-manifest kami ang aton programs tanan open sa publiko sa mga graduating nga mga bata next year. Okay. Matamaton nyo na ninyo documents if you want to apply for government support to our CHED scholarship programs. Ara man na online man ang aton nga appointment, ang application sa dokumento. Hindi kinanglan nga magbayad kamo sa courier no, amo na siguro kinanglan sa mga estudyante nga nagaplamate kasi ginikanan, tamato na naton preparar ang mga dokumento kay para nga bisan sa mga requirements na hindi kamo nablang last hour rush, no, nga lapit na magsira ang portal amo pag-submit ninyo. Wala siguro action diyan ang ako na matugda sa aton nga mga nagapalamati sa Action Radio sining adlaw. Salamat gid sa sining opportunity. Salamat gid Doc Raul, thank you so much sa mga information. Maayong hapon. Maayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Dr.